Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami marantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Wala na sa tropical cyclone wind signal sa Negros Occidental, pero may mga pamilya nga nag-evacuate sa pila ka mga lugar sa Northern Negros humalin sang kagabi. Duha patay, siyang pirason sa separado nga mga insidente sa Bungbuanay sa Bacolod. Sa Sipalay City, miyembro sang Ipugon Robbery Group, ginaligar nagbato sa pulis ang serbihan sang warrant of arrest na tinuan patay. Babae nga nagasakay sa tricycle, gintiro sa guwasang mall, patay. Kag, sa Good Vibes, duha ka mga negrense napilian nga makigbangin sa Good Governance Workshop para sa mga huben nga mga lideres sa Southeast Asia. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, probinsya sang Negros Occidental ang ginapaabot magtukod sang Renewable Energy Council. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kasunod sang pagsapol sang Repower Negros o kun Renewable Energy Power Negros nga ginapamunuan nanday anay Negros Occidental Governor Rafael Coscolluela kag San Carlos Bishop Gerardo Alminaza. Sunod kay Lacson, pagdesisyonan pa kung sino ang mangin katapo sa among nga council, lakip na kung sino ang magapamuno sini. Posible sunod sa gobernador, ini ang magagikan sa pribado nga sektor. Sunod naman sa obispo ang ilang nga grupo nga Repower Negros ang nagaduso magbulig sa probinsya sa pagtukod sang roadmap para sa transition sini o kung pagpadulong sa paggamit sang 100% renewable energy. Dako sunod sa iyang potential sang Negros Occidental para diri. Dugang pa ni Alminaza, ini ang target para sa bugos nga isla sang Negros. We met about renewable energy, and it was suggested that if we can form a energy council, and the provincial government has committed that we will form that said energy council. Propose basically is if under his leadership willing kami mag-support kung mag-create siya sang energy council na compose ang mga stakeholders, mga experts also in the field to come up with a roadmap paano mag-transition ang province sa amo ning setup to a more ng 100% hopefully renewable energy. Sa number 9, syudad sang Himamaylan nag-avail sang 500 million pesos nga loan sa Land Bank of the Philippines para sa dredging sang waterways kag pagkaayo sang puerto sa Barangay Agisan kag iban pagig mga proyekto. Ining sunod sa kay Mayor Raymond Tungson Jr. nga nagsilinga ang syudad ang magabakal sang duha ka mga dredger para mag-desilt sang mga suba sini kag coastal areas. Iga-expand man ang Agisan Port kag magatukod sang esplanade kag magabutang sang organic market. Ang syudad ang mag-operate sang puerto. Positibo ang alkalde sa pagsanyog sa Himamaylan. Sa sulod lamang sa isa ka tuig, kag tunga, may 3 ka mga bangko nga nagbukas nga sa malawig nga tion ang syudad, may isa lang ka bangko kag ini ang nagsirado pa. May ginapaabot pagid nga mga bukas kag may mga restaurant pagid nga mag-aabri man. Sa number 8, miyembro sang Ipugon Robbery Group patay matapos ginaligar magbato sa pulis. Maserbe lang kuntani ang nagkalain-laing nga unit sang PNP sang warrant of arrest sa 25 anyos nga si Eddie Ipugon sang Sabado sang kaagahon sa Barangay San Jose sa siyudad sang Sipalay. Ugaling nangin maduguon ini matapos ginaalagar magbato sa kapulisan si Ipugon. Si Ipugon nga suno sa pulis, miyembro sang kilala nga Ipugon Robbery Group ang may warrant of arrest sa kaso nga robbery with homicide kag paglapas sa Republic Act 10591 kag Republic Act 9516. Suno sa pulis, sang sila magaserbe na sang warrant, ginpaniro sila ni Ipugon sang iya armas kag ini ang nagtulod sa isa ka pulis nga magpalupok man sang iya nga armas nga nagresulta sa kamatayon ni Ipugon.
Sa number 7, illegal nga droga, personal nga inaway kag away sa negosyo. Ini ang mga anggulo nga ginatutukan sa karon sa PNP may angot sa kamatayon sa isa ka babayi nga gintiro patay sa guwa sang isa ka mall sa Bacolod. Patay ang 29 anyos nga si Medeline Benignos matapos tirohon sang riding in tandem Sabado sang gabi sa guwa sang Ayala Capital Central sa Bacolod. Sunod sa Deputy Station Commander sa Police Station 2 nga si Lieutenant Andy Ofalia, ang biktima ang gikan sa 888 Mall sa Bacolod kung diin siya ang may baligyaan sang cellphone accessories kag mapauli na kuntani sa Barangay 2. Gani siya ang nagsakay sa tricycle sa mag-asawa nga padulong man sa iya nga ginapulian. Sa maglabot sa bahin sang dalan sa South Capitol Road, hinali na lang sunod sa pulis sa gintiro sang riding in tandem nga nagasunod sa tricycle si Benignos. Siya ang maigo sang bala sa ulo kag liog sunod sa pulis. Wala naman masamaran ang mag-asawa nga driver kag tricycle sang ukon driver sang tricycle kag ang pasahero nga isa. Sunod sa pulis, si Benignos amo ang ginatarget nga patron sang riding in tandem. Si Ofalia nagsiningman nga madamo nga anggulo ang ila karon ginatan-aw bangod sa mga impormasyon nga ila nabaton. Isa na diri nga posible asset kuno kung nasalaan lang nga asset si Benignos. Ila man ginahibalo kung siya ang involbado man sa illegal nga droga. Mahimo may kaangtanan man sa iya negosyo ang pagpatay sa iya. Madamo man siya sang nakaaway sunod sa pulis base sa iya nga mga post sa social media. Padayon ng investigasyon sa kapulisan sa karon. Sa number 6, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang nagpabutsyag sang kahangawa sa mga insidente sang pagpangluthang sa syudad. Sunod sa Chief Executive Officer ng MBCCI nga si Frank Carbon, hindi sila kontento sa ginapahayag sang PNP nga isolated incident lang ang mga nagkalatabo nga pagpaniro sa Bacolod humalin sa nagliligad nga mga semana. Ginpahayag ni Carbon nga luyag nila nga padalman pagid sang PNP ang investigasyon sa mga kaso bangod mahimo may iban pagid ini nga kabangdanan nga makaapekto sa komunidad. Bukas ang MBCCI sa pagbulig sa PNP para mapaiway ang pagluntad sang iban pagid nga mga krimen. Ginahinyo man nila ang PNP nga magpatigayon sang police visibility ilabi na sa mga inoras kag sa mga lugar kung sa diin masami nagaluntad ang krimen. Handa man sila nga maghatag sang fuel allowance sa mga motorsiklo kag patrol car sang pulis para makaroving sila sa syudad. Ang among paglantaw, ang increase in lawlessness will result to decrease in business activities and job losses and livelihood, losses in jobs and livelihood. Amo nang effect ya. So, dapat ang crime detection, investigation ni science mo ni. So, dapat lantawon man kay kung ano ang trend, ano iniimbestigahon na i-analyze, anong causes which ini. No, and everything. For all you know, what is obvious is just the killing in the streets. Sa number 5, duha ka mga lalaki nga nagakasanay sa motorsiklo napatay matapos nga mabunggong ila sini nga motorsiklo sa gutter. Patay ang nag-aangkasanay sa motorsiklo nga sa Mark Joshua Dalumpines kag Adrian Bacan matapos maglabog sa dalan sa mabunggo sa gutter ang ilang motorsiklo pasado alas 12 Sabado sang kaagahon. Sa investigasyon sa PNP, papulit na kuntani ang duha kag sang maglabay sa bahin sa Buri Road sa Barangay Madalagan. Hinali na lang nadulaan sa kontrol si Dalumpines nga amo ang nagadala sa motorsiklo. Ang motor ang nakaigo sa gutter kag naglabog ang duha nga sakay kag sila ang naigo sa concrete pipe sa kilid sang dalan nga gintunaan sang ilang kamatayon. Samtang na naman ka mga persona ang pilason sa pagbungguanay sang duha ka mga pick-up sa dalan Rizal Lacson sang kahapon sang kaagahon. Sunod kay Major Romel Sarona, hepe sa Police Station 1, mismo sa tunga sang dalan nagbungguanay ang D-Max nga nagadalagan sa north to south nga direction. Ang nabungguan niya isa pagika pick-up nga nagadalagan naman sa west to east nga direction. Pareho nga pilason ang driver sa D-Max kag ang 8 ka mga sakay sa iya pick-up nga nabungguan. Sa number 4, alkalde sang Banwa sang Hinubaan ang nagaplano nga magbukas ang border sini para sa mga pumuluyo sa Basay kag Bayawan City sa Negros Oriental. Sunod kay Mayor Ernesto Estrao, ang iaplano amo nga sa sulod lamang sang 12 ka oras sarang ang mga ginpasulod nga makatiner sa Hinubaan.
para maghikot-angot sa essential business. Talakayon pa ni Estrao kay Mayor Henry Teves ang Bayawan City kag Mayor Maki Kanyamage sang Basay ang ini nga plano. Magasugilanon man sa Estrao kay Governor Eugenio Jose Lacson. Suno kay Lacson, wala pa sila makaistorya pero bukas siya sa pagpamati sa amo nga plano. Natala naman nga magbukas ang syudad sang Kabankalan para sa mga pumuluyo sa Mabinay Negros Oriental sa Marso 1 sa kasubong man nga kondisyon. 12 ka oras ang kalawigon nga pagtiner. Nagsugilanon man si Lacson kay San Carlos City Mayor Renato Gustilo angot man sa kasubong nga mga kondisyon sa Kabankalan Mabinay border para sa San Carlos Valle Hermoso border. To hear from Mayor Estrao what he is proposing. Parehas, the same man with Kabankalan Global na proposal. Yes. Then we can just sit down and discuss it. Sa number 3, active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental padayon sa pagnubo. Ini matapos may madugangan nga 11 ka bagong recoveries ang probinsya. Nagpanaog na sa karon sa 146 ang total active cases sa Negros Oriental. Inigikan sa 1,638 tanan ka mga kaso. 1,440 na ang tanan 50 ang kabuhi bangod sa COVID-19. May 5 man karon ka mga bago nga kaso ang probinsya. Ining una man nga tion nga wala sa new case nga na-record sa Dumaguete City nga karon nagpanaog man sa 55 ang active cases. Sa record naman sa DOH Region 6, 4 ang nagduga nga mga COVID-19 positive sa Negros Occidental kag wala sa may naduga nga kaso sa Bacolod sa kahapon nga adlaw. Sa number 2, nangin isa na lamang karon ka low pressure area ang Bagyo Auring. Base sa 2 p.m. nga weather bulletin sa Pag-asa, naghuyang na ang bagyo kag isa na lamang karon ka LPA nga yara malapit sa Albay. Gani ginlift naman sa Pag-asa ang tropical cyclone wind signal sa tanan nga mga lugar nga labyan kuntani sang bagyo. Dako ang posibilidad nga madula ang LPA sa iya paglabay sa Southern Luzon. Pero ginapaabot sa gihapon ang maulanon nga panahon sa pila ka bahin sang pungsod bangod sang northeast monsoon o kun amihan. Ginpanugyan man sang Pag-asa ang mga mananagat nga maghalong man sa pagpalawod bangod mabaskog pa sa gihapon ang huyop sang hangin sa baybayon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Wala na sang tropical cyclone wind signal sa bugos nga Negros Occidental. Gani balik naman sa normal ang biyahe sa mga fast craft kag ro-ro vessel sa bugos nga probinsya. Pero sa kagabi kag kay sa kagahon may mga nag-evacuate. Yaring report. Sa Barangay Zoo in Itagad sa Minuluan River sa Talisay City, ginaalalayan sa mga katapos ng Citizen Crime Watch ang mga kabataan pagwa sa ilang puluyan samtang may bitbit nga salbabida. Nagsaka na naman ang tubig sa mga pamalay kainas ng aga. Gani sa ika-4 nga tion sa sininga 2021, kinahanglan na naman sa mga residente nga magbiya sa ilang mga balay. Sunod sa mga rescuers, ginbudayan sila kay may isa ka 75 anyos nga residente nga hindi gidluyag magbiya sa iya nga balay bisan ano pa kasulit-sulit nila sa iya nga delikado ang siya sitwasyon. Hindi siya mapilit? Yung ang bata yan ang bata niya, alalayan lang tigulang karon, ipasaka na lang sa second floor. Eh sila na lang gid ang pamilya bilin mo. Wala na unod. Wala na ya, sila na lang gid na ang bilin nga pamilya. Ang mga residente ang nagpadulong ng anay sa nataasan nga bahin sang ilang nga lugar. Ang garahian sa salakyan ang ginhimuan nilang evacuation center. Ang iban sa ila nakapanghimos na sang gamit kaging karga sa tricycle. Nagsaka ang tubig sa suba. Tuman kakusog sang daludo sang tubig. Si Renalyn Miniton, nagahulat ka makapauli na. Wala pa sila sa tinulugan humalin sa kagabi kay nagapreparar sila in kaso nga magbaha. Las 5 sang kaagahon, nagsaka ang tubig. Ganit napilitan sila nga mag-evacuate. Sadtong Enero 8 nga baha, nabasa ang 6 ka units ng ilang nga piso net. Patay ang ilang nga negosyo. Kung magsaka na tululog diya. Tapos naman karon pang dagnas mo naman tululog kami. Wala pa pulaw pa ni gali, wala pa ni tinulugan. Kami tinulugan na lima kagabi kay nagaulan-ulan. Praning na kamo. Masaka naman ng tubig. Pila lamang sila sa mga nag-evacuate kay nasang aga bangod sa bagyo nga Auring. Sa Sagay City, kagabi pa lang masobra sa 180 ka mga pamilya ang nag-evacuate bilang preparasyon ng daan sa pagbaha.
Sa alas 11 kagabi nga weather bulletin sa Pag-asa, ang Bagyo Auring nangin isa na lang ka tropical depression bangod naghuyang na ang puwersa. Kaina, nagbalik na ang biyahe sa mga fast craft kag ro-ro vessel padulong Iloilo kag Cebu matapos nga malift na ang tropical cyclone wind signal number 1 sa bugos nga Negros Occidental. Sa Good Vibes, duha ka mga Negrense ang napilian nga mangin kabahin sa mga pamatanon nga yara sa gobyerno nga magtiglawas ang Pilipinas para sa isa ka Good Governance Workshop. Ang workshop ang pasakupan sang tanan nga mga pungsod sa idalom sang Southeast Asia. Yaring report ni Martigo. Madamo na karon sang mga pamatanon nga yara sa gobyerno kag nagahatag sang serbisyo sa publiko. Gani ang White House ang Estados Unidos ang nagsugod sang isa ka programa nga ginatawag Young Southeast Asian Leaders Initiative nga nagatuyo sa pagtudlo sa mga youth leaders nga nagaedad 35 anyos panubo sang mga epektibo nga pamaagi sa pagdumala sa gobyerno. Masobra sa 700 ka mga youth leaders sa Southeast Asia ang nag-apply para makapasakop sa regional workshop. 100 ka mga tiglawas ang napilian gikan sa Pilipinas. Duha diri ang taga Negros Occidental, si Vice Mayor Justin Gatuslao sang Himamaylan City kag si Shane Solidom nga isa ka sanggunian kabataan chairperson sang Barangay Villamonte sa Bacolod City. How can this help the country and the community? Very simple. First, linkages with like-minded individuals who want to pursue civil society and government collaboration. For example, we've discussed already how to establish frameworks and how to navigate open contracting. And we all know, as far as our government contracts are concerned, this country really needs help and it really needs a reform in that aspect. I joined this activity because I saw it as a huge opportunity nga expand pagid ang akon nga paminsaron kang mga naibaluan regarding public service and good governance. Especially sa mga natabo sa aton recently sa COVID, dito ko pag na-realize, dito man na-highlight kung ano natin kakinahanglanan ng open data, use of digital tools, civic engagement for increased transparency and accountability. Ang workshop ang pagahiwaton kuntani sa Kuala Lumpur, Malaysia sa madason nga bulan, pero bangod sang pandemic, himuon na lamang ini nga isa ka online activity. Ini ang gin-sponsor sang US State Department kag gin-organize ang TechSoup, nga isa ka non-profit social enterprise nga nagaduso sang transparent governance kag pagdihon sang maayo nga mga public policies. Martigo para sa Digicast Negros. Barb ka namin, kay mga young leaders, kita ka opportunity na gid nga maka-explore pagid for good, amo namin, kay good governance. Young blood, Ruming. Do ikaw balamig sa mga time mo. Kuya, manta. Namin Barb, imagine sa more than 700 from Southeast Asia, 100 sa Philippines, duha sa Negros na nakuha. Kag sa pag-insindi kuming damo nag-apply. Damo o kuno. At least mera ta duha ka taga Negros, at least ma-spread out nila ang kuno naman matunon nila about good governance sa iban man nga mga young leaders pagid diri. We wish them all the best, Ruming. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.